So iban pa nga balita, porsyon sang Taytay sa Panay Capiz na rusdak. Kadaanon sang Taytay kag naglabay nga mga kalamidad, ginatudlo nagtugas ang paghuyang sini. Si Julius Villacaol nakatutok. Ginbululigan sa mga pumuluyo nga mapasa ka ining tricycle matapos madala sa pagkarumpag sang porsyon sang Taytay sa barangay Aguho, Panay Capiz, mga alas 4 kahapon sang kaagahon. Ang driver sini maswerte kuno nga nakadalagan sa nakabatsyag sang pag-uyog. Sa nagligad pa lang nga tuig, nakalabot na sa iktalupangod sang alkalde sang Panay ang kahangawa sang pila ka pumuluyo sa sitwasyon sang Taytay. Bangod may natalupangdan nga mga litik. Masobra 30 anyos na humalin sa giniagin patindog. Kaginalantaw nga naghuyang pagitungod sa naglabay nga mga kalamidad. Magluwas pa ini sa kalapit sang Taytay sa dagat. Na ina nga tulay ngayon na expose sa mga alat sa tubig. So this is the reason kung naman na narumpag naging manina. Ginpatunan na sang alkalde ang pagpatukod sa bagong nga Taytay. Nagpakigangot naman ini sa DPWH. Base sa estimate, 40 to 60 milyones pesos ang pondo nga kinahanglanon para sa proyekto. Apang pangitaan pa kung diin inikuhaon tungod wala nakasulod sa General Appropriations Act para sa tuig 2026. Ang temporaryo nga solusyon sang DPWH nga ginpangako sa alkalde, patindugan sang Bailey Bridge ang suba sa pinakamadaling nga tion. Sa karon ginbutangan lang anay sang kawayan ang naguba nga bahin sang Taytay para maagyan. Para ang mga tao, bisan pedestrian o single motor makatabok for the meantime. Tapos na napatindog na inakahapon. Wala naman sang pumuluyo nga ginreport nga nasamaran bangod sa hitabo. Upod kay Marvin Lauderes, Julius Villacaol. 1. Western Visayas.